Tos. Sa balita international, tropa militar sang Amerika maghalin na sa Afghanistan sa Setyembre 11. Sa balita sa sports, Sixers top team sa Eastern Conference. Balita Entertainment, 2021 Summer MMFF magapabilian nga kanselado. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga oils nga nagapakakasang stress pagpalanakit kag kabalaka. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Abril 16, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang trough sang severe tropical storm nga Surigay ang nag-apekto na sa nasilangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Las 3 ang kagahon karon nga adlaw nasiplatan ang severe tropical storm mga Surigay o kon Bising nga pasagwas ang pungsod nga nakitaan sa 985 kilometros na sidlangan sang Mindanao. May dala nga kapaskugon sang hangin nga 110 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 135 km per hora. Nagahulag ini panaminhan sa kadasigon nga 10 km per hora. Sa ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan, padulong na sidlangan ang matyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay naman tubtob kasarangan ng pagdapya sang balud. Samdang ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:42 sa karon nga aga, magatunod naman las 6:10 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life extend. Yes, good morning liwat sa aton nga mga nagmonitor dira sa Facebook Live. Nahi Action Doors. Alright, good morning Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, mayong aga gid. Good morning kay RR Muntuwa Hinyo. Good morning ka pamati Domingo Espigol, Lina Espigol, tweet Nene Elay kag Madam Mayordoma Concepcion. Napwete. Good morning sa inyo. Kay Diloterio Acosta Gary, good morning. Naga-monitor gid perme sa La Mesa Dam, Quezon City. Good morning. Magandang umaga dyan sa inyo. Char. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning Christine. Alunan Suzette, good morning man. Watching from Hong Kong. Be safe, God bless both. Thank you ma'am. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Rochelle Evangelista, good morning man sa imo. Kay Mario Bacauco Erad, maayong aga. Kay Virgo September, good morning. Naga-monitor gid sila always. Salamat gid. Kay Alex Montaza, Sir Alex Montaza, good morning man sa imo. Kag kay Miss Kelly Jelly, nagapamati sa aton. Okay, so sige. Kaga, ano ganit naman? Good morning man gali kay Ma'am Rona Rihida Trava. Kay Sir Milili Uligo, nga naga-monitor man sa aton. Salamat gid, maayong aga sa inyo. Si Maria Rivera Murayama, natamiyaw mo na? Wala pa. Yes, good morning dira sa Japan. Kay Malakay JGB, good morning man. Ginagreet man ni sino nang ginagreet ni Permini Alex nga si Go Wichon man Elson J. Friend niya gani kuno dra sa Phuket, sa Thailand. Sige. Baligyan sa silay dira mga aga sa inyo. Oo, baligyan sa sila. Ano nang ginabaligyan nila? Aga mo basta baligya damo. Sakay Dali Hilera kag kay Anne Ruffles dira sa Tokyo, Japan. Yes, Ohio gozaimasu. Okinawa galin siya Okinawa, Japan. Okinawa, Japan. Yes. Happy birthday man kay Jo Salanga. Oy Jo, happy birthday ha. Halin sa kay Jean oy si Sir man kag sa amon man dire ha. Happy birthday sa imo. Miss Jo Salanga, the loving wife of Aksyon Fred Salanga. Yes, happy birthday Miss Jo. Yes. Kag Ma'am Kelly Jelly nag-send na naman 50 stars. Salamat. Happy birthday liwat sa kay sa tito ni Juan Bolgalio nga si Carmelo Ibanez. Favorite niya ang Pale Pilsen. Amon niya light ang kami. Light lang. Philip Isulat from Buen Retiro, Talisay. Good morning mandira sa imo.
kay migo naton Torco Jongko. Yes, good morning, Turkey. Butcher. Turkey. Do pabo. Ba pabo, tsak to man ang turkey pabo. Turkey pabo. Correct. Naglan mga pato kay dak na yung pato. Gary Deleterio. Morning mga kay Rita Ruchel sa Antipolo City. Jerwin Sorbito. Good morning. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyonalita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, temporaryo nga ipasira ang mga beaches kag resort sa mga lugar sa Negros Occidental nga may madamo nga kaso sa COVID-19. Ini ang naisugtan sa sinapol ng impatigayon ni Governor Bong Lacson sa mga tourism officers sa probinsya bilang pangaman agun mapungga ng pagdamo pa sang kaso sa COVID-19. Sunod kay Lacson, iyan na ginmanduan si Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero nga makig-angot sa mga tourism officers sa probinsya agon ipalambot ang mga plano. Sa mga lugar naman nga dutay lamang ang kaso sa COVID-19, ginpahayag sa gobernador nga pwede sa gyapon ang mga ini nga makabukas sa mga beaches kag resorts basta tumanon lamang ang limit nga 50% capacity. Ginpasalamatan man ni Lacson ang lokal nga gobyerno sang Sipalay, bangod voluntaryo ini nga magapatuman sa pagdumili sa tourism accommodation bisan nga yara lamang sa napulo ang ila COVID-19 active cases. Nagpasar sa ang resolusyon ng Sangguniang Panlunsod sa Bacolod nga nagapangabay nga tun-an ang ivermectin nga posible bulong kontra COVID-19. Inipaagi sa resolusyon ni gin-author ni Councilor Benecito Novero nga ginaprobahan sa Konseho. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Novero nga may mga doktor nga nagahatag sa testimoniya nga epektibo ang ivermectin para sa pagbulong sa COVID-19 patient. Dugang pa ni Novero, wala man sang conclusive nga bulong o kung bakuna kontra COVID-19. Para kay Novero, kung mapamatud-an nga epektibo ang ivermectin, iniyang mas barato ikumparar sa ibang nga bulong nga remdesivir kag iban pa nga mga gina-prescribe man sa COVID-19 patients nga nagabalor sa pila ka libo. Ang kopya sa aprobado nga resolusyon ang isumeter sa Office of the President sa Senado, Kongreso sa mga nagkailangan nga medical associations kag mga lokal nga opisyal sa Negros Occidental kag Bacolod. Para matutuod nga effective ni nga antidote against COVID-19. Kay kung hindi kung mapamatudan hindi kundi mawarningan ang tanan, di ba? Pero kung mapamatudan nga epektibo gid man, mabenepisyohan gid ang tanan. Hindi lang Pilipinas, bilog ang kalibutan. Si Bacolod Councilor Benecito Novero. Gindugang na sa listahan nga paghahimuon nga vaccination center ang SM City Bacolod. Sunod kay Councilor Renecito Novero, pamuno sang vaccination center team, ini ang resulta sa inspeksyon nga ginpatigayon upod siya kay Dr. Ana Maria Pornan, pamuno sang Bacolod City RRMO. Sunod kay Novero, una kung tani nga plano ang pag-usar sang sinihan bilang vaccination center, apang gindesisyonan nga isaylo sa lobby sang mall, bangod ini ang open space. Duga pa ni Novero, sa mabot nga Lunes nga adlaw, ila naman padulungan ang Ayala Mall para sa inspeksyon matapos nagtanyag man nga usaron ang ilang pasilidad bilang vaccination center. Handa ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sa pagtanyag sang padya o kon reward money kung kinahanglanon para mapadasig ang pagsulbar sa krimen nga pagpatay kay Provincial Consultant and Hospital Operations Martin Quiz ang Lunes ng gabi sa syudad sang San Carlos. Apang ginklaro ni Lacson, wala pa nila ginestoryahan ang mga bagay bangod nagapadayon pa investigasyon sa mga otoridad. Dugang pa sang gobernador magatanyag sang padya ang probinsya kung masiguro lamang nga iniya makabulig sa pagresolbar sang kaso. Sunod kay Lacson, wala pa makadesisyon ng pamilya ni Cui kung saan idulong sa katapusan nga palawayan ang provincial consultant. Si Cui ang ginhire ni Lacson bilang consultant sa hospital operations sa Julio 2019. Sa ibang panaton nga balita lokal, maga-convene karon nga adlaw Biyernes ang komitiba gintukod ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia
para sa investigasyon angot sa pagtapas ng kahoy sa Dalan Araneta, Bacolod Old Airport. Sunod kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, pamuno sa mga komitiba, may mga tao silang atugyanan para magpatigayon sang field work. Duga pa ni Bayatan, tinutuyo sang komitiba nga magpatigayon sang fact-finding investigation angot sa pagtapas ng sininga mga kahoy. Sulo pa kay Bayatan, ilaman hibaluon ang mga underlying issues o mga applicable laws kag guidelines nga nagresulta sa pagtapas ng kahoy. Ginalauman ni Bayatan nga matapos ang investigasyon sa madaling nga panahon kag makasumater sang report sa alkalde. Convene natin ang group, and then we will also assign people to do the field work for us, no. Ang aton dili nga Lubraon is fact finding, nagpang-uto din isang kahoy. Ang bahin sa pahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Plano sang Social Action Center nga iduso sa lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod nga magpasar sang resolusyon nga wala sang tapsanay sang puno diri sa siyudad. Suno kay Father Chris Gonzalez, nagpatigayon kahapon sang aga sang protesta kag panawagan ang pila ka environment advocates nga ginabugusan sa mga concerned citizens, mga manunudlo kag mga estudyante. Dugang pa ang ila pagpadulong liwas sa lugar ang nagapakita sang kasubo sa ginhimo sa mga puno sang kahoy. Palayag pa ni Gonzalez, nagapakita man ini nga away-waay ang pila ka ahensya sang gobyerno. Sinuman kay Gonzalez, kung wala sang may ginbulig sa pagpananom, hindi dapat magpangtapas sang puno. Samtang nagpangayo naman sa pasaylo sa publiko si Barangay Singgang Airport, punong Barangay Rosini Distrito, angot sa natabong nga pagpanapas ng puno sang kahoy sa Dalan Araneta. Sa interview sa Action Firing Line, gipahayag ni Distrito nga pagkatapos ang verifikasyon, nakitaan nga mayara sang request ang DPWH angot sa plano sa mga puno sang kahoy nga nahamtang sa Bacolod South Road sa atong Pebrero 2020. Depensa ni Distrito, ginaprobahan na nasambit nga pangabay matapos ipatag sang DPWH nga ila lamang utdon o kon tapson ang mga sanga kag kun mayara gid man sang tapson diutay lamang nga kahoy. Duga pa ni Distrito, iya man ginpaboran ang pangabay sa tinutuyo nga development sa National Highway, ilabi pa nga may national policy nga hindi dapat mag-obstruct ang LGU kag sabay magbulig sa tanan nga national projects. Nagalaom si Distrito nga hindi kuntani magpadaso-daso ang DPWH sa pagpangnapas sang kahoy bilang implementing agency kag requesting party. Palayag pa ni Distrito nga sa piyak wala sila nagakontra, apang mas gina-encourage nga gamiton ang mga kahoy sa pagpanami sa mga sidewalks sa baylo nga tapson. Nagapati ang kapitan nga dapat pinakauli na lamang nga option ang pag-utod o kung pagtapas sang kahoy. Ginklaro ni Barangay Granada Kapitan Alfredo Talimudao Jr. nga ginapaagi sa legal ang pagtapas sang 15 kumakahoy sang Jumelina, Mahogany kag Lubi sa kilid sang dalan sa Granada Alangilan Road, siyudad sang Bacolod. Suno kay Talimudao, kompleto ang papeles sang DPWH gikan sa DNR kag Philippine Coconut Industry antes nagpagwa sa resolution of no objection upon rono ang konseho sang Barangay Granada sadtong Marso 1, 2021. Dugang pa ni Talimudao, tuyo sang DPWH nga mahawanan ang kilid sang dalan antes butangan sang poste para sa street lights kag pavement upon sidewalk para sa managalabay nga pumuluyo. Nahisgutan nga personal nga magbayad ang DPWH sa mga nagapanag-iya sang pribado nga duta sa kada puno sang kahoy nga ila pagautdon dala ang promisa nga magatanom sa isa kagatos nga binhi sang kahoy sa kada 3 ka puno nga pagatapason. Local vaccine production posible sa Pilipinas sa 2022. Samtang variants ng coronavirus nga na-detect sa France, wala pa sang nagakaigo nga datos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos. Sakay Melchorita Ferrer, good morning dira sa imo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, sila niya kay Ma'am Kayla Jelly niya, abi pa ulan abi ang stars. Kay Kagawad Mila Alit, good morning dira sa imo. Danny Boy Bakiano, sakay kay ABC President Ed Pregua sang Banwa sang Isabela, Kap, good morning dira sa imo kag regards ano. Mayo di ang chimpo sa bakulod subong no mutlak yang adlaw. Nambot subong kan muni nga mga oras kay Kay na pag-abot mo nami ang butlak sa adlaw. Subong way ko kabalo kay way kagwa hindi ko kagwa pa di no hindi ko makita la. Andre Polanco maayong aga kay Susan Sandigan Divino. Good morning man sa imo dira sa Sagay. Terry Simpron Yong, good morning. Kay Joy Pat Dinglas watching from Sipalay. Kag Jane Buarom, Teresa Linakayaw, good morning. Kag kay Lalaine Grace Ibarra, good morning man. Jocelyn Libon Dispoho, Rose Wenner, good morning. Renan Payongayong, Erwin Gonzalez. Kag kay Remia Garcia dira sabay Pahanukoy, good morning. Binong 70, migo naton Juan Bolgalio, good morning man. Sakay Dina Malabago. Michael June Season, greet lang Season Palma family sa Brook Brotherhood Sumag. Happy listening man sa Energy Fans Club. Rakilina Lumawag, watching from Hong Kong. Si Lula Turing kuno ni Ditorso ginatamyaw man nakaiga pamalakpak gid kuno Cory Vidaha nakadana sa sang first dose ang vaccine. Wow, Pfizer ang iya Pfizer. Lito Dayap, good morning. Annabel Garcia, Virgo September maayong aga man. Dira sa kay Kate Cardones, good morning. Kag kay si Karen Espileta dira sa may Barangay Maaw, maayong aga man dira sa imo, no? Kay Mary Joy Camero.
Ara na ko no, silang ni Ma'am Kelly Jelio. Ara na Action Boy, 250 na tanan. Wow, Grabe. bongga, ang, gid yan, oh. Kanya, no? Thank you, Miss Kelly Jelly. Yes, salamat, no, sa stars. Pila na, naka-check na mo nga, pundo, sobra na ta 16,000. Wow, Ah, dili ka. Ate, namo ako na. na Good morning man kuno kay Boy Miguel Brillano kag Fred Madrid sang Mabini Coral, Barangay 30. Alin kay Gimo Clarito. Sakay Kagawad Ulay Abalahon dira sa may Barangay Kabog. Good morning man. Sakay Kagawad Mira Pulidario naman sa Barangay Panukoy mayong aga, no? Sige. Sige. Sige, sino ka na Kapitan last? Jojo Malayang, good morning. Sino ka last nag-greet Action Boy? Si Lolita Mabakyaw. Okay. Good morning man kay Lulit. Lulit. Ano be? Kung Hindi- Lolita, ano be? Lulit kung Lita. LOL. Lol. Loli. LOL. Para mas do ka, ano, do ka Sino na. nga din kilala ko ng Luli man? Luli Arroyo. Ate, ambot Bata bla ni... Hindi ko na guro kilala. Ang kilala. Bata bla ni Gloria Macapagal Arroyo. Okay. Luli. Oo na. Ay, good morning kay Ate Ina Chuji. Ina Ruby Chuji. Dahil sa may Japan man Action Boy. Yes. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Ate Ina and Kuya Chuji. Eden Sabanta Kasuyon. Happy Friday man. Watching live from Pinagintinan. Ginagreet silang belated happy birthday sa iya amiga Nicklin Rodrigo Galon Rubit sa Dubai. Happy belated happy birthday sa imo. Yes. Okay? Belated happy birthday. Sige. Ano ni? Ano ni Good Japanese morning na? ka. Japanese na? Ha? Japanese na. Ang ano? Ano ni? Hindi ako nag-chat sa ako sa Ate Moshi, May. ano ni? Di ba? May entry ka Ano naman ni? Ano ni? Good morning kay Ate May de la Cruz. Aga pa ko nung nag-run out to sa election boy. 6 a.m. pa lang wala niya kuryente. So nagpamati siya via Facebook May kuryente. Live. Wala lang kwan. Ano? Walang walang current. Una. May kuryente, walang current. Walang energy. May linyas ang kuryente. Ah, Ang kuryente actually is current. Ganun. Di ba? Ang Oo. kuryente, current English na siya. mo lang, gin-English. Walang Mapag-greet na lang ko si Ate May de la Cruz. Mapag-greet siya sa Fundacion Coffee. Sila ni Coach Jojo, Coach Dave, Coach Shar, and May. Pati na si Nurse Hill. Good, yes, kay Ate Hill man. Coach na sa San gym? Jaime Elementary School, ha? Coach na sa gym? Oo. Basi gusto mo to mag-gym ga, ano selection boy ga, jiu-jitsu. Jiu-jitsu. Happy birthday kay Kate Palma! Oh, yung birthday Kate! gusto ni Kate Palma. Happy birthday! From Maninoy Boy Duran. Oy. Gulbiragihada. Happy birthday, Kate Happy birthday, Palma! Kate! Sige, standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, ginpahayag sa Department of Science and Technology o kung DOST nga posible ang local vaccine production o kung may kaugalingon nga fill-finish facility ang Pilipinas sa katapusan sa 2022. Sunod kay DOST Undersecretary Rowena Guevara, madasig kag agresibo nga gidadihon sa karon ang plano sang duha sa anom ka mga lokal nga kompanya nga nagaistorya sa gobyerno. Duha pa ni Guevara, kung madayon ang plano base sa ilagin palayag sang mga kompanya, masarangan nga makahimo na sang bakuna sa katapusan sang 2022. Ginpaatag ni Guevara nga kinahanglan sang pungsod nga mag-develop sang kaugalingon nga vaccine manufacturing para masustener ang National Immunization Program kag magpreparar sa posible tuigan nga COVID-19 vaccination. Nagahulat ang Philippine Health Authority sa dugang data o kung datos sa maghimo sa tikang para sa bagong variant sa coronavirus nga na-detect sa France sa igin report na kalusot sa COVID-19 testing. Sa kay Health Secretary Francisco Duque III, wala pa sang may na-report ang World Health Organization kag wala pa natumod kung ano ini nga sahay isang variant. Dugang pa ni Duque, tuman kalimitado sa impormasyon nga magahatag kasanagan o kung kasiguraduhan sang report. Sa karon ginahulat sang Health Department ang WHO kag Global Initiative on Sharing Avian Influenza Data para makalibrate kung ano ang tika nga himuon sa nasambit nga variant. Ginpahayag naman ni Philippine General Hospital spokesperson Dr. Jonas Del Rosario nga nagliwat niya paglantaw sa COVID-19 matapos siya mismo kang iya ginikanan nagpositibo sa virus. Sunod kay Del Rosario, wala niya ginapaabot nga may matapikan sang virus sa ilabalay. Tugtog na gin-admit sa PGH ang iya ginikanan kag gin-diagnose naman siya bilang asymptomatic patient. Duha pa ni Del Rosario, nakit-an sini ang pag-antos sang iya mga ginikanan bilang mga pasyente kag madamo naman nga bagay iya natun-an sa iya na eksperyensya. Palayag pa ni Del Rosario, makaduwa siya ka beses ang admit apang gin-diagnose nga symptomatic kag karon naka-isolate. Bangod sinigin panugyan ni Del Rosario sa publiko nga hindi magkumpiyansa bangod hindi lahog kung matapikan sang virus ang sinuman sa miyembro sang pamilya. Ginpalayag sa Food and Drug Administration o FDA nga maghimo i-prescribe sa mga doktor ang bulong sa asthma nga budesonide agud makabulig sa mga COVID-19 patients nga nabudlayan sa pagginhawa. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, all drug na ang budesonide kag rehistrado nga bulong. Dugang pa ni Domingo, nagadepende na sa doktor kung ila inireseta sa ila pasyente. Naibaluan sa pagtuon ng mga pasyente nga ginhatagan sa budesonide ang mas madasig nga nag-ayo sa gilana. Ginpahayag naman sang isa ka community doctor nga tubtob subong ginabudlayan ang Pilipinas nga makontrol ang COVID-19 crisis bangod sa pigaw nga liderato kag mixed messaging. Dismayado si Dr. Jean Nesperos, board member sa Community Medicine Development Foundation, angot sa kakulang sa epektibo nga public health messaging nga mong kinahanglanon sa pagkontrol sang pandemic. Ginehemplo ni Nesperos ang nakakatabo nga magkatuhay ang palayag sang nagkalailain nga mga ahensya. Sudo kay Nesperos, kinahanglan nga may isa ka mensahe nga sundon sang tanan para palarehos ang tikang nga mga himuon, subong man hindi gid magkumpiyansa ang publiko. Ginapanawagan karon ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro aktuhan ang gusto nga compensation sa mga manunudlo para sa ginpalawig nga working school year. Sudo kay Castro, nagsulat na siya sa Department of Education sa tuong Abril 9 angot sa compensation sa mga manunudlo para sa iladugang working days kag iban nga issue sa sektor sa edukasyon apang wala pa sang sabat ang ahensya. Patag ni Castro, kung hindi malikawan ang extended working school year, dapat matagan sang compensation ang mga manunudlo para sa overtime pay kag kinahanglan Manila nga magpahuway. Sa separado nga statement, ginpahayag ni Castro nga nagatrabaho ang public school teachers sang malapit 13 ka bulan nga wala sa opisyal nga summer break o kon bakasyon. Dugang pa ni Castro, wala sang sick leave kag vacation benefits sa mga public school teachers, hindi pareho sa ibang empleyado sa public kag private sector. Nagapati naman si Anay Speaker of the House Alan Peter Cayetano nga kinahanglan sang isa lamang ka komprehensibo nga post-pandemic roadmap sang gobyerno karon nga nagsugod na ang pagpamakuna. Sa interview sang DZRH, ginpahayag ni Cayetano nga kinahanglan ini para nga mayara sang mapuslanon nga pagbago kag mangin kabahin ang tanan nga sektor sa pagpatuman sang papel nga tungdan sang kada isa halin sa pinakamagabay nga departamento tugtog sa isa lamang ka kumpas sang gobyerno. Suno kay Cayetano, sa piya ka may plano ang gobyerno, nakatutok tanan ang pagplano sa Interagency Task Force on COVID-19 kag wala nalakip ang pagkonsiderar sa pagbangon sa ekonomiya gani nga nagaantos ang halos tanan.
lahat kayo on board, di ba? Hindi ko sinasabing walang plano. May plano tong gobyerno na to, pero hindi nakasama yung maraming sektor at itong karamihan, siguro 70% ng mga plano was made before COVID. With COVID, you have to adjust all those plans. For example, let's let IATF deal with the bakuna, with the health protocols and all of this, di ba? And how to enforce. But you need a separate group planning the economy and planning other transformative things that can get our economy and our people moving. No? So for example, yung national ID, pag yan ni-roll out mo na maganda at yung digital at dinigitalize mo halimbawa mga learning mga books, ang ating mga state universities, ang medical records, digitalize natin. Maraming outsourcing dyan na mabubuhay. Maraming businessman na papasok sa plano. Maraming equipment dyan ang gagawin at bibilin. Maraming innovation dyan sa mga LGU. Pero right now, parang na-overwhelm tayo kasi lahat is about COVID and lahat is about IATF. Pero sa ibang bansa, they're already looking at 3 years from now, 5 years from now, 10 years from now. Ang kabayan sa pahayag ni Anay House Speaker Alan Peter Cayetano. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kang sa ato mga aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina about posible matapikan. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Sakay Romeo Havilona, good morning man. Mangkot lang sa atin kung may bagyo, may ara, pero way pa nakasulod sa par, no? Wala pa kasulod sa par. Saan no? Pinaka-latest na Action Boy ha sa 4 a.m. weather update. Ang sining basi isubong way ta kabalo basi bala magin pagwa naman yung baga. I-check ta na karon. Ha. Lasot so ang dasod 5 a.m. Hindi kada permi ka pa dala guwanas labas na may amo nang bagyo. Oo. Every Action Boy 8 a.m. 4 a.m., 8 a.m., 11 a.m., 5 p.m. sa hapon. Okay. Di basi way pa kasulod sa par po aran na si CBC nga. Subong ano tong iyang international name? Ano to eh? Surigay. Surigay. Sakay Jen Taiko. Sige. Good morning. Sakay Ana Sinoro. May aga sa mo Ana. Richard Diet Pacheco. Siya digapod ka. Way ka ba't digapod sa ngambal ni Ana? Sini niya ang mga chicks kuno sa Action Radio. Mga sexy. Mga chicks. Mga sexy kuno ka mga gwapa. Ang mga men naman ko rin niya, mga lulo ka, mga tatay na. Ay, kalay. Tay, okay lang to sa imo? Okay lang sa ako na. Okay lang. Huwag ka man nag-oppose sa yung ginpahayag. Nabalang ko sa hindi ko ka malang ko lang saan, ano lang, basta sana ito de. Ay, kalay. Sige, kay Jeanette Dilino, good morning man. Helen Marfil, good morning. Ricky Calves. Kay Unboxing. Gabi na, unboxing ito yan. Unboxing ito yan. Ma'am Van Mayo, may aga. Si Action Boy ko no aga, pag-apakyot na.
Gapakyut man. gidya. Ikaw gidya nakita niya no, Action Boy. Gabalita Ana lang kaya blaan. si Noro. Gabalita lang ko blayan. Samtang gabasa ka guro balita ka cute sa imo guro Action Boy. Nakitan siya guro siya. Siguro. Ay kala. Hindi akyot. Ha? Hindi akyot. Ay ila mo na yung cute. Alay naman ang akyot yan. Kalain. Kay Lianes Lizel, may agaman, watching from Hinubaan, kag gina-greet naman dara ang taga-Alagad Radio sa Hinubaan. No? Kay Mayor Ernesto Estrada sa Hinubaan, good morning, no? Sakay siling ni Ma'am Vanya, good job, Kelly Jelly. Yay! Bongga, sang good job. Saan naman bakat si Ma'am Van sa Kwanman? Las Vegas. 21 lang mo? Vivian Magno sa Family Mirasol, Magno kag Soledad Family, no? Sa kay Gladys Noble dira sa may Maaw kag kay Tabi Noble. Good morning, Tabs. Dumduman mo na si Tabi? Si? Tabi Noble. Hindi. Ang ayo ya Tabi. Hindi. Hindi mo sa dumduman. Kaya ang yagin na nga hayo actually tabagak so ginimo lang nga Tabi or Tabs. Para daw kay hindi man tanto kasakit. Amo na. Para hindi ka tanto kasakit ginimo sa nga Tabi. Tabi. Actually tabagak na siya. Sige, kaya sa din ka to gin-Action Boy? Di Natapos kay mo Vivian na? Magno. Vivian Magno. Okay. Sige. Okay. Yung Soledad family. Okay man siya? Okay man siya. Okay, good. Very good, very good. Perte na. Si Max Distract bala Action Boy. Max ano? Max Distract. Ara man siya bala. Ara man siya galit. Nagapamati. Oo. Amo na siyang kahambal nga good morning Action Boy and Action Door. Yes. Okay, sige. June Villarosa. Nga ang Cebu City wala lockdown. Tiway ko kabalo. Cebu. Why ba si di may lockdown now? Gani, wala man lockdown. Wala man lockdown? Oo. Sige. Nada kulang adlaw ko ni unboxing ano kay naka-mask ka. Okay. Sige, standby na kita sa mga balita dugang. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye balita international, formal na ginanunsyo ni United States President Joe Biden ang iya desisyon nga tuldukan na pinakalawig nga away sa Amerika sa Afghanistan antes magabot ang Setyembre 11, 2021. Ginimo ni Biden ang nasambit nga desisyon bagong nagapati ini nga hindi na prioridad sa Estados Unidos sa karon ang pagpakig-away sa Afghanistan. Sunod kay Biden, pabalikon na niya ang tropa sa militar sa ilang pungsod gikan Afghanistan sa bulan sa Setyembre kadungan sa ika-20 katuig nga anibersaryo sang pag-atake sa World Trade Center kag Pentagon nga nagtugas ang giyera sa tunga sang duha ka pungsod. Nagapati ang Democratic President nga wala sang kabaylo nga oras sa kun kwarta ang makalisulba sa problema nga una gintinguan kayuhon sa manakaligad nga administrasyon. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, ginpahayag sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga ang tikang nagatuyo nga ma-expand ang access sang internet provider sa satellite services ang magadugang sa financial inclusion kag sa handom sang digitalization. Siningkaron lamang si Presidente Rodrigo Duterte nagpirma sa Executive Order number 127 ukon ang expanding the provision of internet services through inclusive access to satellite services nga nagapalapad sang access sang telecommunication entities pareho sang internet service providers, co-operators sang apps kag web-based services nga rehistrado sa National Telecommunications Commission sa tanan nga satellite system agud nga mapasanyog pa ang kalidad sang ila nga serbisyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 45 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 29 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 23 centimos.
Kag sa ato naman nga balita entertainment, hindi sa gihapon madalyon ang 2021 Summer Metro Manila Film Festival kon MMFF karon nga tuig. Sunod sa Metro Manila Development Authority kon MMDA, magapabilin nga hindi madayon ang nasambit nga festival tubtob hindi pa nagabukas ang mga sinihan. Ang nasambit nga desisyon ang nadesisyonan sa ginhimo nga pagsinapol sa 2021 Metro Manila Film Festival Executive Committee nga ginapamunuan naman ni MMDA Chairman Benhur Abalos. Naka-focus na lamang sila sa tuigan nga MMFF sa bulan sang Desyembre. Mayara sang tubtob, Hunyo 30 ang deadline nga dapat magsulat ang mga interesado nga mag-intra kag ang announcement sang 8 ka opisyal nga kalakip ang sa Oktubre 15. Sa balita sa sports, abanse na bilang top team ang Philadelphia Sixers sa Eastern Conference pagkatapos nga mapiyerde nila ang Brooklyn Nets sa score nga 123-117. Anto sinigid mantayan ang engkwentro sa duha ka powerhouse teams apang napaslawan ang madamo nga fans bangod wala gyapon nakahampang ang mga big stars sang Nets. Nagapayo pa sa ilas nga mga injuries sa James Harden, Kevin Durant, Blake Griffin kag LaMarcus Aldridge. Bangod diri halos hindi mapunggan sang Nets ang performance ni Joel Embiid nga nakapasulod sang 39 puntos kag 13 ka rebounds. Samtang nagduga naman sang 17 puntos si Ben Simmons para sa 76ers. Sa bahin sang Nets, na butang lamang sa wala sang pulos ang pagpaninguha ni Kyrie Irving nga nag-score sang 23 puntos sa first half pa lamang kag nagtapos sa 37. Ginsuportahan naman si Irving nanday Landry Shamet nga na may 17 puntos kasi DeAndre Jordan nga may 12 puntos kag 14 ka rebounds. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy. Ay, amo to? Amo na siya para palayo ang bagyo. Okay. Dumahadlok siya na sa energy bala naton. Yes, Ano oo. kaduwa ka energy bagyo nagariin mo da nga ambot si mo da action boy. Anong sige-sige mo? Hindi kasi Fred Harloyan bala sa Dublin, Ireland. Lockdown to sila till the end of this month. Halong nandra Fred, ano? Oo. Mayo man na para malikaw sila sa action boy. Sa virus. paglaptas ng Kag virus. daw damot sila action boy ano yung mong budget masarangan sang ilang nga pungsod. Yeah. Diba? Ang Ireland? So, ha? Ang Ireland? Ang lugar lang sa Ireland. Dublin, Ireland. sige. Dublin. Ano siya magbasa na? Dublin. So, sige, sa aton yung balita, especially action boy, aring mga oils bala or essential oils nga nagapakakas ng stress, pagpalanakit, kag kung nagakabala ka, may essential oils gali para dira action boy. Okay. So, Yung mga makabulig. pamanyos na? Hindi pamanyos? Oo, ginabanyos. So, Sige na inom. One siya ginainom. Sige na inom. Why man injection? Wala man. Very, na injection mo. Every time nga maka-feel ka sa nga mo na. So, ari action boy, ang kay kabalo ka action boy, ang sa sini nga panahon bala sang pandemya, kadamo sang nabatsyag sang tao, action boy nga kung kisa, hindi ta maintindihan. Kaga, whenever you feel, bala nga daw ginailanat ka, hindi na siya buot silingon dahil nga may COVID ka. Umar siya tawag nga, cabin fever. Yeah. Ginabatsyag. Cabin fever, yeah. Ano gali, Cabin fever. Ang ginatawag na yan. Ina balang na-quarantine ka be. Tiara ka lang sa inyo balay. Daw natakaan ka bala. O gani. Kaya feel mo hindi na hilanat. Hindi gani. Oo. Amo na gani action boy. Kado ano ka lang do tungod sa nagakatabo sa palibot, sa imon. Okay? So sige. So ang una, ari kon gasakit imo ulo, maayo gina-recommend ang lavender oil. Lavender. Yan. Kaya nagapa-relax na siya kuno kag nagapa kakasang sakit sang ulo. Bisan migraine pag ida kuno. Oo, nagakadula. Ang sakit ra sa imo ulo. Pero hindi man makakasang imo ulo. Hindi makakasang imo ulo. Ang sakit lang ang imo ginabatsyag. Delikado kung makakasi mo ulo. So, lavender. Lavender. Kay may ara ini sang linalul nga tawag kag lavanduli acetate nga napamatud-an nga nagapakalma sa aton. Di ba kita mo may mga lavender balm na bilang tawag nga ginapahid-pahid mo sa imo nga ulo dira kung gusto mo ma-relax. Okay, nagasakit ang imo nga ulo. Tapos ang himuon mo action boy kung may lavender oil kada
makuha ka sang cotton ball, kag imo ni siya simut-simutan. Madula na kuno sakit sa imo ulo. Ang cotton ball. Oo. Hindi madula ang cotton ball, Simutindihan namin ko sinusimimutan ng cotton ball. Oo, nga may lavender oil. Oo. Nga may Abi ko anay kung nang... butangan mo gani. Okay. So, next... Taga bala? Hambal ko bala. Uy, kaya blaga pamati. Sala ko na bala. Musta ko no kagawad. Hambali daguhoy. RCA? Hambali daguhoy. Musta Sino si kagawad. Daguhoy, Sa inyo. Okay. Si Daguhoy. Kag si RC Constantino. Sige. Sige, later sila Action Sige. Boy. So, ang next Action Boy, kung hindi ka kuno makakonsentrate. May Lavender oil man na? Hindi. Hindi naman. Peppermint oil naman. Peppermint. Kaya ang peppermint oil, Action Boy, nagapa-alert sa aton. Kag maka-concentrate kita. Bisan gani kuno ang mga atleta, wala ko na Action Boy, naga-treadmill, wala ko na Action Boy, nagasimot na sila ko sa peppermint oil, kag nagapabaskog pag nasa ila. Nagapa-alert pag itbalahaw. Alert. Nan. Tapos, Alert alive. I'm alert, alive, and enthusiastic. Yes. So, peppermint ka na gali. Para peppermint mag-alert, alive, and enthusiastic. So, ang imoon Action Boy, Action Boy, butang ka sang peppermint oil sa bulak. Kaya imo ini simot-simoton. Samtang sa bulak? Sa bulak. Mula ka bulak. Oy, nang algodon, ina ang bulak. Naguro ba si Tagalog ng bulak Hindi na? Bulak, gidya Flower? Bulak, oo, flower. Kag pwede man, kung wala kaya sang flower, sa imo lang kamot, tama na. Pero mahugas ka na, ha? Basi ba Tagalog na tanaw na ang bulak algodon man na mo. Hindi Nang gidya, may nakabutang gidya nga cotton ball, may nakabutang man nga algodon nga bulak. So, flower. Make sure mo Action Boy, kaya basi bago ka balahalin sa CR, Action Boy, balahaw. Kung kag magsimot ka, lain mo simot. Ay na? Simutan. So, dapat Huwag mahugas ka panghugas, ya. Ha? Huwag ka panghugas mo. Oo, mag-amo na. So, dapat mahugas ka, gid. Action Boy. Okay? Yes. So, next Action Boy, kung nagakabalaka ka naman, ari naman ang ilang-ilang oil. Ilang-ilang? Ilang-ilang oil. So, kung nagkakabala ka, Action Boy, Ay, sus, tingala ko pa kung sino, ni si Daguhoy. Si Natog, hindi kasi Charito, ito sa Amerika, sila subong. Ngala ko man nga, of course mo na, ka man natsman. Sige, dali lang, dugay-dugay lang, dags, ha? Malita Ilang-ilang, hindi kay ilang-ilang. Ilang-ilang. Sorry lang. So, bulak na sa ilang-ilang. Kung nagkakabalaka ka, ilang-ilang oil. Nababi, nagkakabalaka ka, Action Boy, kaya bayad si mo utang, simot ka, ilang-ilang oil. Kung mga stress ka na puro, stress ka bala, stress. So, na siya. Kaya ang ilang-ilang oil, kung Action Boy, ang iya sini nga baho, bala, iya nga hamot, nagapanubo sang blood. Aroma. Nagapanubo sang blood pressure. So, relax ka man. Kag ang mga kung Action Boy, nagakalipay ang isa ka masubo nga tao kung nakasimot sila sang sang baho sang ilang-ilang. So, ang makasimot sang ilang-ilang, liga kadlaw dahil makita mo kadlaw ni Saman. Hindi ka man magkadlaw, gidya dayon nga. Lipay ka, kabe, mayambe? Hindi man literal, pagsimot mo, super smile, kag gidya dayon. Hindi pwede amat-amat lang. Ara na si Yakuba Yahaya ay liog tada Black Action JM kay niya yan ng business tiga katabunan iba niya comments. So next naman Action Boy, kung barado balaing mo ilong, sip on ka bungod sa allergy. Kabalo ka kung ano nga oil. Kabalo ka niya. Ano ba? Eucalyptus oil. Diba kita mo gani? Ang mga kahang mo, medyo kahang. Ang mga ginasimot na bala nga para sa aton ilong, di ba? Kita mo pag simot, may eucalyptus na mong gahawan siya dayon. Inhaler na tawag. Okay. So, mo na siya Action Boy. Hindi ginasugsog mo sa ilong. Gabi, ba ginasugsog dyan? Hindi pwede ginapatibi lang. Pero huwag ko nag-recommend siya na iya, ha? Sang mo sina ako hindi ko mag-recommend sina iya kaya daw hindi na sa kuno pero Action Boy natural lang, hindi ka to sang may na mix na nga mga dito ka sa natural kaya eucalyptus Action Boy nga gina-recommend dira Action Boy magbutang ka sang pila ka sinabala patak sinabala sang eucalyptus oil
sa naga-bukal-bukal nga tubig. Kag dito may simhoton. Hindi na yang direkta nga ginabaligya sa mga pharmacy. Nga do stick na ang ginadasok sa ilong. Ang iban ginabutang ko na nila. Doa bilog para balahaw. Kiss Action Boy, kagi ko na sa una. Gintry ko na. Duga, ano siya sa akon nga ulo. Hindi na maya. Kasi masubrahan ka lang. So, ini ang gin-recommend nila yung Action Boy. Sa ano lang ya, sa naga-bukal nga tubig, patakan mo da siya sang sang eucalyptus oil. Kaga mo na imo nga simot-simoton. Yan. And then, ang last, kung bad mood ka naman, kabalo ka kung ano ang bad mood? Chamomile oil. Chamomile. Oo. Sa ngalan niya pa lang madula ng imo nga bad mood. Chamomile. Kaya ang chamomile, Action Boy, nagapa-relax man ni siya. Kaga nagapanami isang mood sing tao. Kaya may ara ini siya, Action Boy, sang ginapanubo silang stress hormones kaya ginapagwa ang serotonin o kon pampakalma bala sa aton nga brain nan. Okay. Chamomile. Di na mabakal? Mabakal siya, Action Boy. Sa tanan nga sangasang drugstores. Actually, arin siya sa mga pharmacies. Nga ang mga drugstores may mga sanga ni sila. Kasi siguro, nag-spread. Malang gani ko nila pag itapson. Ha? Hindi sila pag-tapson. Where ni siya pwede mabay? Sa ako. Tsaka maligya gali. Ay, sorry. Mapamaligya gali ya. Charot wala. Aram siya sa pharmacy. Mga ka-action. Wala ko gabaligya sa niya. Aram siya sa pharmacy, mabakal ninyo. Or sa mga online shop. But make sure nyo lang ano siya, legit. Kag gidi nga authentic na bala? Authentic to bag no? Check to na siya. Okay? Okay. Sige, good. Tapos na, Action Boy. Ay, salamat. Ay, salamat na tapos, Gidman. Balon mo sa Action Eden, ha? Nga mo ng aton balit espesyal, ha? Yeah, so batian niya kay Patrol siya subong. Kag, anyway, Action. Good morning lang gali, Action Boy, kay Miha Samiliano, dra bala sa may Carabalan, Himamaylan City. Good morning, dra sa imo, nagapamati sila samon sa aton gali, Action Boy sa radyo. Kag may upod pagin siya mong si nalipat ko sa ngalan, okay, nalipat na ko. Anyway, happy birthday, Tita Jocelyn Salanga. Yes, happy birthday, Jo. Yes, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Super kanta. Happy birthday, Miss Jo Salanga. Sige, Action Boy, si ano to kaya? Si Ashley Wayne. Nadula naman. Doors, kinagsulod naman nga. Chat. Regards na sa inyo, Ashley Wayne Samiliano. Ashley Wayne Samiliano. Sa kay Nato, kag kay Charito Villarte, sa US. Regards din sa inyo. Kaya bala Action Eden tak. Ano ko, boy? Ay, kalay. Standby na kita sa Action Hotline. Magkaupo ninyo sa Action Art Tayhopon. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,